Nagapasalamat si Governor Arthur Defensor Jr. sa mga nangin kabahin sang Pag-Ugyon 2026 ukon Interagency Territorial Defense Operations Exercise gagin patigayon halin Hunyo 16 tubtob Hunyo 17. Suno sa iya, nangin madinalagon ang ilang nangin aktibidad, ilabi na nga nag-ugyon man ang mga stakeholders, agency partners halin sa local kag national government para sa ikaayo kag seguridad sang publiko. Sa interview sang Bomba Radio kay Defensor, iya ginpahayag nga pinaagi sa nasambit nga aktibidad, iya man nga nakitaan nga kinahanglanon man nga mas mapasangkad ang mga gamit sang probinsya sa mga kaangay nga operasyon. Ginpakigbahin man niya nga maayo man ang sitwasyon sang seguridad sa probinsya, apang nagapati ang gobernador nga kinahanglan man sang improvement para diri. Ginklaro man niya nga ang ginpatigayon nga operasyon o kun operation exercise ang paragid sa publiko kag sa probinsya. Ilabi na nga nagpahayag man ini nga ang national security ang kabahin sang local concern. Salamat sa tawag natin na Pag-Ugyon family, because the Interagency Territorial Defense Operations Exercise or Pag-Ugyon 2026 is very successful. And sabi ko nga kanina, siling naton, that from now on, we say that national security is a local concern of the province of Iloilo. And we can do that successfully if we are guided by the first word in the title of this exercise, interagency. There's only one way to do it. You do it with the whole community or interagency. Lahat ng mga stakeholders, partners natin sa national government, sa local government, ay sama-sama